Comelec in charge sa Bacolod Action Attorney Katrina Caña. Ma'am, good evening. Hello, Action Brian. Good evening and may gabi man sa pagpalamatin sa mga programa. Aha, salamat gid ma'am temprano pa ko'y nagpangbukad sining mga tarpaulin ka mga pulo posters nga ini kay kadamo na sang reklamo nga sa ila dapit dito nga puloy may mga kahoy na nga ginapanglansangan although kabalo kita nga si DENR may dako sila nga puder pero konti ang Comelec pwede man makabulig-bulig temprano pa. Ano gani ma'am nga mga binulan gid mag-start tap-tapanay sining posters nga ini although nga today makit-anta naman ni sa mga kalye. Action tayo ang aton ang aton nga pag-treat sa mga posters nga kita natin subong hindi pa na sila natin makabig na campaign or illegal campaign materials because wala pa nag-set in ang aton nga campaign period. So na sa baluan naton wala kita premature campaigning. So that is why nga wala kita jurisdiction pa possible para magpangkakas ng mga posters kung makonsider natin as illegal posters ina sila. Ang aton nga campaign period magasugod for the national nga position naton February 8 until May 7. And ang sa local na naton nga candidate naman ma-start naman ina siya March 25 until May 7 next year. Okay. So sa subong wala jurisdiction ang Comelec para magkakas ang ina ang mga posters nga nagkakita naton na topic sa mga punuan, sa mga poste. So because nga wala kita premature campaigning kag wala pa nag-set in ang campaign period. Amo sa to nga mga bulan gin-mention mo kay na attorney didto na ni sila maka-start magid pagusto sila tap-tap sa ila sila nga mga tarpaulin no amo to nga mga date no. Aton nga pagpangutang sa mga posters naton may mga designated kita nga mga common poster areas sa kung diin nga pwede makapatapik ang aton nga mga kandidato na during the campaign period na. Okay. So i-announce man ni attorney no kung diin like for example diri sa Bacolod kung di lang mga posters area diri attorney no. Yes, ina-furnish man naton sang kopya sang listahan ang mga common poster area sa Bilog Bacolod ang mga aspirants naton o kung ang ating mga kandidato na ginatagaan na naton sang lista para mabalaan nila kung diin lang ang common poster area sang Comelec na designate for Comelec. Apisar attorney nga tiway pagid man kamo sa jurisdiction abi sa pagsaway sila pero siguro tonight pwede naman kamo kamat-amat panugyan sa mga lugar lang nga dapat dira kamo magpang lansang ka magpanghigot sining labi na gid ang kuano ang higot bala nga alambre bla kay once nga nagadako ang puno sang kahoy ginhigtan mo do mautod sa dugay attorney. Well, no action by ang aton dira sa subong kibikos wala kita jurisdiction pero wala man kita yan naghahambal nga wala man sila sa violation o kung may haraman o kung wala sila may ara o kung wala sila sa violation kaya because hindi man nato na sakop nato nga function. So kung may ara kita yung mga ordinances nga ginpasa with regards to the posting sa ina ng mga maski hindi pa natin campaign materials, no? Maski ano daw mga information sa mga tarpaulin na natin yung makita. Pero kaya hindi man lang yung mga campaign materials sa inatong topics na o kung may mga agencies na nagpagawa sila sa mga prohibition sa puno natin, si DENR sila na may jurisdiction kag ang natin lang yung mga electric poles, mga poste sa mga kliyente natin. Na kung tayo man sa campaign period na, bawal man ilan natin. Kasi makita natin ang Comelec pangkakas labot sa mga illegal posters na wala na butang sa mga common poster areas, especially magkiyara pa sa common poster areas kung napapik na siya sa kahoy, ilang ang kahoy, o kung napapik siya sa poste, ginakakas ang inaslayan naton. But as I said, during na
the campaign period na ina siya action bribe. Pero isa subong niya, whatever, basta niya pa sila nga, ako kapalo, basta niya mga ordinances ang aton nga syudad, o ko lang aton man niya nakalain-lain pang mga agencies with regards to posting sa mga materials sa certain areas na action bribe. Di ba pag-intindi ko, attorney, ang Comelec may ara sang sizes na attorney, no? Sa kadlagkoon lang kay subong may makitaan ako yang nga daw kuan sa pagkalagpad gid iya attorney mo. Ang aton nga posters, ang size ng posters na pwede lang naton na makatapik sa aton ng mga common poster areas is 2x3 lang ina siya. 2x3 ang kadakoon sina. Okay. Ang streamers na siya nga 5x8 na siya nga streamers ginabutang lang ina siya sa kung mag-rally bala sila, no, may rally may nabalang magkadto sila sa isa ka lugar, may political rally sila dito. Ina nga mga streamers pwede na siya mapatapik mo na siyang dako. Pwede na siya mapatapik sa venue sa rally 5 days before sang scheduled na rally, but they have to kuhaon yapon within 24 hours after sang ilaman nga naka-schedule na rally. But sa subong wala pa kita guidelines pa gyud nga napapanaw nga klaro with regards to how the aspirants will go about the campaign considering nga ipakita sa pandemic action bribe. Importante nga subong gabi may ulo ideya na sila nga hindi lang dapat anyways ining mga kandidato na ito na attorney, hindi naman bag-o sa ila nga mga guidelines ang Comelec, but kung kaisa, nagakalipat sila. Pero kung isa may makitaan tadi nga may ara sang discrepancy ding manog tap-tap man ang nila mo. Inablang pawala lang Importante na patap-tap na niyang itsura sang kandidato ta, pero nga kabalikan ang ila sini nga kandidato attorney, ano? Umaling nga, sekretary part ng Comelec Action Bribe, hindi pa kita yan naka-action subong at simbo because hindi pa natin makonsider na siya illegal campaign materials o kung because hindi pa campaign period. So, hindi pa na, technically, hindi natin siya makonsider na campaign materials, no? In the true meaning of a campaign material because hindi nga pa nag-set ng campaign period. Pero mag-amo ni attorney, kung lapit na gidman, ka muna? Naga-communicate ka mo with DENR, PNP, na mo sinaabi? Yes, pero kitang may task force ila nga gina-create before na mag-start na ang aton nga campaign period. So, DPWH, ang aton nga DNR, ang aton nga sa PNP naton, namun siyang task force kung siya nag-upload man, no? May representative na ang ibang dapat na representative para kakas ng mga illegal posters or illegal campaign materials na napatapik nyo sa even if sasabihin ko na even if ara na siya gani piti pa dala sila pwede makatapik sa common poster areas, no? Even if ara na sa common poster area, so wala sila gihapon susunod as to the size ng campaign materials nila, aging patapik man nila sa puno, kag sa poste, still makonsider na sa gihapon sa Comelec na illegal campaign materials, that is why ginakakasina natin. Sige. Amo man ng amon attorney kay para lang gid matimpranuhan tapos la inform kag remind sa mga do's and don'ts bala sang tap-tapanay sining posters nga ini kay whether we like it or not nagahinampot na gid man ang 2022 mo. In fact, iban dali na ni sila nga mag-eleksyon. So, gintemprano talang sila inform. Attorney, salamat gid sa imo sining nga serbisyo tonight kag pag-monitor sa Action Radio Bacolod. Mabuhay ka, attorney. God bless. Salamat ngayong gabi. Yes, attorney. Action Firing Line. Okay, pag gusto ka mo